mga muyo kita. Ipaambit sa amon mga tagipusoon ang imong grasya o Ginoo, agod kami nga nakahibalo sang pagkahimo nga tawo ni Kristo, paagi sa pagtunda sang anghel, kabay nga paagi sa iya pagkasakit kakamatayon sa krus, maangkon namon ang himaya sa iya pagkabanhaw, paagi sa amuman nga Kristo nga amon Ginoo. Amen. Sa ngalan sang Amay, kag sang Anak, kag sang Espiritu Santo. Amen. Sang Anak, kag sang Espiritu Santo. Amen. Ang anghel noon nagtunda kay Maria, kananamkon siya sa gahom sa Espiritu Santo. Maghimaya ka Maria, na puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Pinadayaw ka labi sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Ngayong gabi, mga turan kay Kristo, yari nga itong mga tensionas para sa pagsulog naton sang Sanctissima Trinidad. Anticipated Yari ang Mass ulipon sang Ginoo sa pagsulog sang Sanctissima Trinidad. For the soul of Albert Francis Capilayan, on his death anniversary last May 24, offered by Don De Ledesma and family. For the souls of Josefina Talanas, Lorenzo Talanas, John Ray Tolentino, offered by Ana Casavon. For the soul of Bernie Barugo. For the souls of Romulos Capilayan, Lanet Capilayan, Albert Francis Capilayan, kag Junos Briheldo, offered by Capilayan and Briheldo family. For the souls of Wenceslao Capauan, Dolores Capauan, kag Jeffrey Capauan, offered by Lala Capauan. Misa para sa Kalagnanday, Herminia Tianyo, kag Narciso Jongson, offered by Delia Jongson. Prayer for fast recovery of Jennifer Patria Escopa, offered by Ledesma family. For the souls of Simplicio Talanas Sr., John Talanas, James Talanas Sr., kag Simplicio Talanas Jr., offered by Mr. and Mrs. Josie Tibajares and family. For the souls of Luciano Ardiente, Carmen Ardiente, Luis Ardiente, Rolando Ardiente, kag Jerry Ardiente. Kag para sa Kalagnanday, Jose Pison Jr., Janet Pison, kag Jolex Pison Sr., offered by Eliza Pison and family. Thanksgiving, offered by Edwin Robledo on his 36th birthday. Kaya ito niya mga sponsors, Mr. and Mrs. Linda Grace Roque and family, Miss Jean Likbanen and family, Mr. and Mrs. Jet Likbanen and family, Mr. and Mrs. Elizabeth Flores and family, Miss Sheila Marie Capauan and family, kag Miss Christine Joy Ledesma and family. Ginasulog naton ang Domingo sang Santissima Trinidad sa paghimaya sang Amay, sang Anak, kag sang Espiritu Santo, ang ginagikanan kag pagadangatan sang tanan. Ang misteryo sang pagkatawo sang pulong kag sang pagtubos sa aton, hilimuon sang Santissima Trinidad, tungod sang pagigugma sang Dios, nga Amay, iya kita gintuga, kag dayon ginpadala niya ang iya anak sa pagtubos sa aton. Kag ang Espiritu Santo ginsugo agud mangin aton ang kaluwasan
nga ginhatag ni Kristo bilang bunga sang iya pagkamatay kag pagkabanhaw. Ginasaulog man naton ang Basic Ecclesial Community Sunday. Ipangamuyo naton ang nanoy tuhay nga mga katalingban nga Kristiyano nga nagakabuhi kag nagapanaksi sa Ebanghelyo sa inadlaw-adlaw nga pagpangabuhi. Ang aton celebrante, amo mismo nga aton niya, Kora Paroko, sang Esposal of Our Lady Parish, Mandurriao, Reverend Monsignor Mario Cesar Inarsao. Palihog magtindog ang tanan. Ang kapawas ang kalibutan, nagatas sa tanan, na magkalikang magsimba kita sa Diyos ka nagtulak. Ang kapawas ang kalibutan, nagatas sa tanan, na magkalikang magsimba kita sa Diyos ka nagtulak. Ang Ginoong Jesus, ang aton nakapawa, nagadalas ang kaluwasan sa tanan nga katawan. Ang kabawas ang kalibutan, nagaagtas sa tanan, nga magkalikang magsimba kita sa Diyos ka nagtulak. Ang kabawas ang kalibutan, nagaagtas sa tanan, nga magkalikang magsimba kita sa Diyos ka nagtulak. Himaya sa Amay, kag sa Anak, kag ugod sa Espiritu Santo, naiwagan ang aton pagtuo. Ang kabawas ang kalibutan, nagaagtas sa tanan, nga magkalikang magsimba kita sa Diyos nga nagtulak. Ang kabawas ang kalibutan, nagaagtas sa tanan, nga magkalikang magsimba kita sa Diyos nga nagtulak. Sa ngalan sang Amay, kag sang Anak, kag sang Espiritu Santo. Amen. Ang Ginoo yara sa inyo. Kag yaraman sa imo. Mga utod, ang Santissima Trinidad amo ang ginagikanan sang gugma. Kagundiin may gugma, yara ang Dios. Nagapakilala bala sining paigugma ang aton nga kabuhi sa sining nga tion magusisa kita sang aton mga kasalanan. Tanan, nagakumpisar ako sa Dios nga makagagawom sang tanan kag sa inyo mga utod. Kay nagasala ako nga tuod sa huna-huna, sa pulong, sa buhat, kag sa pagpatumbaya. Sa akong sala, sa akong dako nga tuod nga sala, busa nagaampo ako kay Santa Maria, Birhen gihapon. Sa tanan ng mga angeles kag mga santos, kag sa inyo mga utod, igampo ninyo ako sa aton Ginoong Dios.
Kabay maloy sa ato ng Dios na magkagagawom sa tanan sa napatawa ng atong mga sala na ito yan iya kita padulong sa kabuhi nga wala sing katapusan. Amen. Maluoy ka sa amon. Ginoo, maluoy ka sa amon. Kristo, maluoy
mangamuyo kita. O Dios, nga amo namay, imo ginpakilala sa mga tao ang isa kadako nga misteryo sang pagpadala mo sa kalibutan, sang imo pulong sang kamatuuran, kag sang imo Espiritu Santo, nga amo ang manog pasantos. Itugot nga kilalahon namon ang himaya sang walay katapusan nga Trinidad. Paagi sa amon lubos nga pagtuo sa iya, kag simbahon namon ang pagkaisa sang iya pagkagamhanan kag pagkahalangdon. Ginapangayo namon ini sa imo, paagi kay Jesu-Kristo, imo anak kag amon Ginoo, nga nagakabuhi, nga nagahari upod sa imo, sa kaisan sang Espiritu Santo, Diyos sa tanan, mga tuig sa mga katuigan. Amen. Pagbasa gikan sa libro sang Deuteronomio. Si Moises naghambal sa mga tawo nga nagasiling. O si Saa ang nagligad sadtong panahon nga wala pa kamo matawo. Halin sang pagtuga sang Dios sang tawo sa duta. O si Saa ang bugos nga duta. May natabo bala halin sang una nga pareho sini kadako? May nakabati bala sang isa kabutang nga pareho sini? Mayara bala nga mga tawo nga nabuhi pa sa tapos nila mabatian ng Dios nga naghambal gikan sa kalayo pareho sang nabatian ninyo? May isa bala ka Dios nga nangahas sa pagkuha sang isa ka grupo sa mga tawo gikan sa isa ka pungsod kag himuon niya ang iya kaugalingon nga mga tawo subong sang ginhimo sa inyo sang Ginoo nga inyo Dios dito sa Ehipto. Sa inyo gid atubangan gingamit niya ang iya dako nga gahom pagkusog kag nagdala siya sing mga kalalatan kag inaway. Naghimo sa mga milagro kag mga katingalahan kag naghimo sing makahaladlok nga mga butang. Gani karon dumduman ninyo karon nga adlaw kag indi pagkalimti ang Ginoo, Dios sa langit kag sa duta. Wala na sang iban nga Dios. Tumana ninyo ang tanan niya nga mga kasuguan, nga akon ginhatag sa inyo, karon nga adlaw. Dayon ang tanan mangin maayo para sa inyo mga kaliwat. Magapadayon kamo sa pagpuyo sa duta, nga ginhatag sa inyo sang Ginoo, nga inyo Dios nga mangin inyo sa wala sing katapusan. Ang pulong sang Dios. Salamat sa Dios. Bulahan ang mga tawo nga ginpili sang Ginoo nga mangin iya. Bulahan ang mga tawo ginpili sang Ginoo nga mangin iya. Ang mga pulong sang Ginoo matuod, kag ang tanan niya nga mga binuhatan masaligan. Ang Ginoo nagahigugma sang matarong kag nagakabagay. Ang iyang mapinadayunon nga gugma nagapuno sang duta. Bulahan ang mga tawo ginpili sang Ginoo nga mangin iya. Gintugas sang Ginoo ang kalangitan sa iya pagmando, ang adlaw, bulan kag kabituonan sa iya pulong. Sang paghambal niya ang kalibutan na tuga, sang pagmando niya ang tanan nagtuhaw. Bulahan ang mga tawo nga ginpili sang Ginoo nga mangin iya. Ang Ginoo nagabantay sa mga nagakahadlok sa iya, sa mga nagasalig sa iya mapinadayunon nga gugma. Ginluwas niya sila sa kamatayon, ginbuhi niya sila sa tion sang tigulutom. Bulahan ang mga tawo nga ginpili sang Ginoo nga mangin iya. Ang aton paglaom yara sa Ginoo, siya ang aton manugbulig kag mga ngapin. Kabay ang imo mapinadayunon nga gugma, magpabilin sa amon o Ginoo, kayang amon paglaom yara sa imo. Bulahan ang mga tawo nga ginpili sang Ginoo nga mangin iya.
gikan sa sulat ni San Pablo nga apostol sa mga taga-Roma. Ang mga ginatuytoyan sang Espiritu sang Dios, mga anak sang Dios. Kayang Espiritu nga ginhatag sang Dios sa inyo, wala nagahimo sa inyo nga mga ulipon ukon nagapahadlok sa inyo, kundi iya kamo ginahimo nga mga anak sang Dios. Pagpaagi sa gahom sang Espiritu, nagapanawag kita sa Dios. Aba o Amay, ang Espiritu sang Dios nagabuylog sa aton sa Espiritu sa pagpamatuod na kita mga anak sang Dios. Tungod kay mga anak kita sang Dios, mga manunubli kita sang iya mga kaayuhan nga ginatiganan niya para sa iya mga tao. Kag mga manunubli kita upod kay Kristo sang gintigana sang Dios para sa iya. Kay kung nagaambit kita sang iya mga pag-antos, magaambit man kita sang iya himaya. Ang pulong sang Dios. Salamat sa Dios. Palihog magtindog ang tanan. Hallelujah, Ikaw ang Ginoon, nasyanan ang buhay at ang katotohanan. Himaya sa Amay, sa Anak, kag sa Espiritu Santo, ang Dios nga amo karon, amo man anay, kag amo man ang magakari. Hallelujah, Ikaw ang Ginoon, ang syagan ng buhay at ang katotohanan. Ang Ginoo yara sa inyo. Kag yaraman sa imo. Ang pagbantala sa santos nga ebanghelyo suno kay San Mateo. Himaya sa imo o Ginoo. Ang 11 ka mga gintutunan nagkadto sa isa ka bukid sa Galilea. Sa diin si Jesus nagsiling nga magkadto sila. Sa makita nila siya, nagsimba sila sa iya. Bisan pa ang iban sa ila nagpangduha-duha. Nagpalapit si Jesus sa ila kag nagsiling, ang bug-os nga otoridad sa langit kag sa duta ginahatag sa akon. Gani katuin ninyo ang tanan nga mga tao sa bug-os nga kalibutan kag himua sila nga mga gintutunan ko. Bautisuhin ninyo sila sa ngalan sang Amay, kag sang Anak, kag sang Espiritu Santo. Kag tudloin ninyo sila sa pagtuman sang tanan nga ginsugo ko sa inyo. Kag magaupod ako sa inyo sa gihapon tubtob sa katapusan sang panahon. Ang ebanghelyo sang aton Ginoo. Pagdayaw sa imo o Ginong Heso Kristo. Mga hinigugma ka mga utod, ginasaulog natin subong ang sa kapistahan, no, sang misteryo pinagidya ka matahom, madalom nga misteryo na nungod sa mahal nga Dios. No, ang Santissima Trinidad. Di pala nato, no, ang Amay, no, may tatlo ka persona sa Santissima Trinidad, ang Amay, Anak, kag Espiritu Santo. No, ti ano na pala sila, no, damo sang mga tao nga nagapapinturar mag-explicar sina sa ila. Pero para sa akon, ang pinagiriya ka summary, no, ang kahulugan sa Santissima Trinidad
is love, no? Relationships, no? Nga ang relasyon nga ina ang nagapahimo sa ila nga connected sila ang Amay, Anak kag Espiritu Santo amo ang paghigugma. Kag kay inato sa aton nga introduction, gintalana man ini nga Domingo sa aton nga lokal nga simbahan bilang Domingo sang magagmay nga Kristiyanong Katilingban or ang BEC, Basic Ecclesial Community. No? Kay ang tuyo para sa akon, ang nag-reflect lang ako ang tuyo nga dapat ang aton nga komunidad diri. Ang balangkong komunidad ninyo diri sa San Rafael, lain sa komunidad dito sa may Hibawan. May komunidad man ito sa may Tabukan. May ato pag ito sa Bulilao, no? Tiin pagkikita nagamisa. Para sa akon to may iba-iba nga ekspresyon. No? Pero ang ina nga komunidad, no, may kinaiya, may kinalain. So ang inyo nga komunidad diri para sa akon it is already a basic ecclesial community. BEC na ni kamo. Kaya nga ang naga-define sa inyo is ang inyo mismo nga pagtuo diri. Your faith expression nga katahom diri sa San Rafael kay mga kabataan kadamo sa ila, no? Kag very active ang mga kabataan every afternoon kung wala kita Flores naga-pray ka mo sa rosary, no? Di ba la? Nagapangadi isang Santo Rosario. Para sa ako that is already faith formation. Kaya mga kabataan nga ini gina-orient na sila nanungod sa mga misteryo sa mahal nga Dios. Now, diin bala naton ginasugdan ang pagkilala sa Santissima Trinidad. Sa diin naton ginasugdan sa tion nga kita ginabunyagan. No? Kay ang baptism, ang sakramento sa bunyag, dira ginahatag na sa aton ang indwelling sang Holy Trinity. Hindi ba lang sa pagbunyag, mabatian ninyo ang ministro o ang pari nagambal. Ako nagabunyag sa imo sa ngalan sang Amay, sang Anak, kag sang Espiritu Santo. So gani kada isa sa aton may ara na dira nga indwelling. Nagakabuhi na kita, gina-orient na kita sa pagkilala, sa pag-intindi, no? Sa pagkabuhi sang misteryo sang Santissima Trinidad sa aton nga kabuhi. No? So no need na ini nga makadto pa diri ang Santo Papa sa inyo tudloan ta kamuha kung ano inyo himuon. Actually, ang inyo sining mga faith expressions diri, ang inyong mga activities, no, pag-serve sa mga kabataan nga ini sa aton komunidad, dayon naga-serve pa kamo to sa aton parokya. No, mga kabataan, daso naga-meeting ba dito ang mga apostolic council nato, naga-involve kamo dito sa aton mga activities. No, these are just local expressions, pero ang tuyo sina diri gina-manifest naton, ginapahayag naton ang itsura sang simbahan diri sa aton nga barangay sa San Rafael. So gani may katungdanan kita mga hinigugma ka mga utod, may katungdanan kita nga ikabuhi, no, or let us put expression, no, sa sining indwelling of the Holy Trinity sa aton sining nga komunidad. Ang responsibilidad natin diri sa local community upod sa among mga kaparian, no, ay ang paghatag sang nawong, no, paghatag sing expression kung paano natin ginakabuhi ang Holy Trinity, no, ang Santissima Trinidad. Consider pa kung paano natin ikabuhi ang paghigugma. Sa masami in a very simple way, siguro mahambal naton nga we can only be living out, no, the mystery of the Holy Trinity kung kita handa mag-alagad, kung handa kita mag-serve,
Kaya kung ginakilala naton ang aton nga isig katao diri sa aton nga barangay. Kilalahon ta sila, even their needs, mangin sensitive kita sa mga kinanglanon sang isa. No, bisan wala nagambal tong aton kaingod pero daw ginabulob at tiyag naton nga ay daw dugay na siya nga daw wala ka panindahan, no, nga daw formal nga panindahan kaya daw nagamuro-mantiner lang siya. Tita ni nga aton nga komunidad sina dere will respond, no, kita ang mag-responder, no, pamatyagan ta ang mga needs sang aton nga isig katao, especially ang mga nagakinahanglan, especially ang nagamasakit, may ginabatyag, then being sensitive sina dira, no, kag naga-respond kita with faith, with love, kag naga-dedicate kita, naga-dedicate kita sa pag-service na sa iya. That is already our expression of the BEC, Santissima Trinidad. Hindi na kinanglan nga maalisin siya pa kami ito kay Bishop, no? Malisin siya pa kami ito kay Santo Papa kung ano amon himuon diri. Kamu mismo, no? By virtue sang bunyag nga inyong nga nabaton, kamu magahatag nawong sang Holy Trinity. Kwa ninyo? No? Di ba na? So gani ang BEC nga ini, hindi na kinanglan iya nga tunan tapani ko nano. It's already there in our hearts. Kung paano kita naga-respond sa mga needs no sa aton isig katao. Kung paano naton butangan expression, faith expression ang aton sini nga komunidad diri. No, that is already living out, no? Ginakabuhi na naton ang Santissima Trinidad, ang BEC sa aton sini nga kabuhi. Sang nagligat to nga mga binulan, may naghatag sa amon sang daw orientation. No, hindi bala? Nag-orient abot kung may mga youth diri sino naka-attend dato sang orientation about the synodal church, no? May naghatag diri nga team halin do sa Manila kanay Dr. Padilla, no, nanungod sang kung paano nakita diri sa aton nga synodality sa aton nga paglakat bilang lokal nga simbahan. Ang isa to nga ginambal niya dito, no, siling niya, what is synodality? Ano bala ang pagkabuhi bilang simbahan sa lokal nga nga level? Ang Santo Papa mismo nagambal sina diri nga nambal niya ang local church, kung sino pang local community naton sina diri is the reference point of the church. Reference point kung sino pa ang mga decisions, ang inyong faith expressions, ang inyong sining sense of faith, that is already the reference point sang synodality. Dayon kung paano naton idabuton maglakat, mag-journey from that point, amo man ang end point, no, sang simbahan. Kuha ninyo? So gani, no, very important ini para sa aton nga mangin mapag-on kita. Mangin mapag-on kita sa aton sining pagtuo. You are the beginning, you are the reference point of our journey as a local church, of our journey as a synodal church. Kamu mismo diri, your decisions, ang mga discernment ninyo, ang inyong faith prayer, expression, mga pangamuyo sa Batangas, sa mga tigulang, then you can already make a reference point. Ay, maano kita man, ma-discern kita. May nagamasakit to sa aton nga neighbor dito, pila kabilog diri ang ginaguton, daw wala nakakaon. No? Like for example, sa itong una nga may pandemic, hindi ba? Makita naton nga kadamo sa mga tao ang nanging sensitibo, no, sa mga needs ang iyang isig katao sa iyang neighbor. So being sensitive, kag naga-respond kita in our own way of loving and caring for one another, that is already synodality. That is already living out the local BEC, no, basic ecclesial community sa aton nga lokal nga komunidad. So gani kami yung mga pari nanong amon himuon na lang sina. No?
Ang ginahimo na lang sina namon is we discern and we journey with you. And then naghatag kami a little bit of meaning. A little bit of like a religious or spiritual narrative sina dira. Hindi na kinahanglan magtuon pata dito kung ano to ang mga doktrina sang simbahan nga daw dogmatic kinang aton nga approach sina dira. Kundi nga panilagan, kada yun i-discern, pamatyagan, kung ano bala ang faith expression naton nga ina, and then ara ang simbahan, ara kami nga mga kaparian nga nagabuylog sina sa inyo. No? So, ganito, there is sa inyo sa San Rafael, I really find nga very active, masyado ka-aktibo, kamo din nag-participate kamo, even though nga, ang mga kabataan nga ni, aga pa to, nagkanta kamo to 8 o'clock. So, pauli naman dari. So, paghapon, 4 o'clock, nagkanta naman kamo to kay youth mass naton. No? Grabe, no? Kaduwagi kamo, nagkakanto to sa aton nga parokya. No? But when you show that, kung ginapakita ninyo ina, that is how you express your commitment, your faith, kag ang kapag-on sa inyong nga pagtuo. You make the decision, nag-decide ka mo, nasan kami nga mga kaparian, naga-abide lang, naga-upod sa inyo, kag dayon gina-express ninyo ina through your participation, that is already somehow itsura sang simbahan naton diri. Amo nang itsura sang basic ecclesial community naton diri. Hindi man naton ni makumparar ang inyong nga komunidad diri sa komunidad dito sa may Dinabito, sa Estancia or sa diinto nga parokya or sa Manila or sa China or sa diinto, no? Kaya nga aton iya diri is our own unique experience of caring, of loving, of serving one another, of participating also in the church. No? Our own way of expressing our sense of participation and commitment to the church, very unique lamang ini sa inyo. Hindi pala? No? So gani nga padayon kita sina along that path, mga hiniguma ko mautod. Wala ginisang daw masiling nato nga daw clear cut nga mga guidelines on how to walk as a local church. Pero ang aton nga sense of faith, ang aton nga pagtuo sa ibabaw, dictates to us kung diin nga path ang aton nga sundon. No? Kag ang inang nga path, I am very, very sure nga inaamo ang guidance ng the Holy Spirit sa aton tanan. Kung pamatian naton to bala mga utod, ang second reading naton, amo ni gawaho ang sulat ni San Pablo nga apostol sa mga taga-Roma. Nano bala ang ginambal diri ni San Pablo sa aton. Siling niya, ang mga ginatuytoyan sang Espiritu sang Dios, mga anak sang Dios. Kaya ang Espiritu nga ginahatag sang Dios sa inyo, wala nagahimo sa inyo nga mga ulipon, ukon, nagapahadlok pa sa inyo, kundi iya kamo ginahimo nga mga anak sang Dios. Kag paagi sa gahom sang Espiritu, nagapanawag kita sa Dios, Aba, o Amay. Ang Espiritu sa Dios nagapuylog sa aton sa Espiritu sa pagpamatuod nga kita mga anak sang Dios. So, hindi naton ini ma-discount, no, ang influence of the Holy Spirit. No? As baptized people, mga ginbunyagan kita, there is already that indwelling of the Holy Trinity sa aton nga kabuhi. It is only then nga masiling kita nga ang aton kabuhi is guided by the Holy Spirit. Kagang Espiritu Santo nga ini, amo ini ang naga-direct, naga-guide sa aton sa pagkilala nga ang Diyos nagapakik-upod sa aton. No? Ang Diyos nagapakik-upod sa aton. So that is how I see, kag gina-discern, kag ginapangamuyuan on how we live out our own BEC. No? Kabay pa nga padayon naton ina nga ihimuon, no? Inyong mga activities sina diri, o isa nagalisensya kamo dito kung maano kamo, no? Pero kataho man sina ang inyong faith, sense of faith diri, and sense of discernment,
it is more than enough, no, nga mangin guide ninyo. Kag kami nga mga kaparian will just be there nga magaubay sa inyo. We just accompany you. We journey with you. Oh, kada yun nagahatag kami sa masiling naton nga sang meaning, no, or religious or spiritual meaning to what we are doing. No, kay balaan naton nga ang Diyos buhi man na sa inyo. At the same time nga buhi man siya sa mga kabataan, hindi ka mo siling mga tigulang, ay kami lang ya, ari lang kami lang ya ang Ginoo, ari lang sa amon ang desisyon. No. You have also to be sensitive sa faith expression sa ning mga kabataan. And then, kung ginahimo nato nina nga may ara nga pagtahod, may ara pagrespeto sa ila, may ara nga paghigugmaanay nga nagaluntad sa atong komunidad, then the Holy Spirit through the presence of the Holy Trinity amoy inaanagagiya sa aton nga lakat, no, sa aton nga journey as a synodal church, as a basic ecclesial community. So kabay pa mga utod nga padayonon naton gid ang pagpangamuyo, no, our sense of faith, no, ipadalumon pagid ini naton as long as we deepen our faith to God, our love for the Lord, it will also be the measure sang aton nga commitment and our love for one another. When we are willing to serve the Lord, no, dapat mangin willing man kita also to serve and to love one another. Mangin sensitive, mangin handa kita sa pagtanyag, tanay sa aton nga hamili nga bulig sa isa kag isa as a community and as a local church diri sa aton sini nga barangay or sa aton nga bigger nga family nga amo ang aton sini nga parokya. Okay? So God bless us all and magpadayon kita sa pagpangamuyo. Magtindog kita tanan. Sa Dios Amay, magkagagaw sa tanan, magbubuhat sa langit kag sang duta. Nagato ako kay Jesucristo, iya anak nga bugtong nga atong Ginoo. Ginpadamkon sa lalang sa Espiritu Santo. Ginanak ni Santa Maria Birhen, sakit sa sugo ni Poncio Pilato. Inlansa sa krus na matay kag Ginoo, naog sa mga minatay. Sa ikatlo kaadlaw, nabanaw siya, naragalin sa mga minatay. Tumayag sa mga langit, nagalingkod sa tuo sang Dios nga Amay, magkagagahom sang tanan. Gikan nito magakari, pasyaliwan, sa paghukom, sa mabuhi, sa mga minatay. Nagato ako sa Espiritu Santo, sa Santa Iglesia Katolika, sa ikakaugdan sa mga santos, sa pagkawala sa mga sala, sa pagkabanhaw sa mga lawas, sa pagkabuhi nga wala si katapusan. Amen. Ang Diyos among ato manunuga kagamay. Ginahatag niya ang iya anak. Agud maagom naton ang kabuhi. Paagi sa iya espiritu mga muyo kita nga nagasiling, Ginoo pamatii ang amon pag-ampo. Ginoo pamati ang amon pag-ampo. Amay namon kabay pa nga ang amon panahon mangintion sang paghiusa sa mga katawhan, tion sang paghidait sa mga kapungsuran, tion nga ang armas bayluhan sa mga arado, kag ang mga singgit sang inaway bayluhan sa mga kalantahon sa paghidait, mga muyo kita. Ginoo pamati ang amon pag-ampo. Amay namon, himua kami nga mangin masinulundon sa tingog sang Espiritu Santo. Malig-on dira kay Kristo. Matutom nga nagapamati sa imo pulong, kag nagapalapit sa tuburan sang imo grasya. Mga muyo kita. Ginoo pamati ang amon pag-ampo. Amay namon sa gahom sang Espiritu, paliguna ang simbahan sa iya pagpanakse sa Ebanghelyo ni Kristo. Ilabi na, gid paagi sa kapisan, kusog kag kalipay sang mga magagmay nga mga katilingban nga Kristohanon. Mga muyo kita. Ginoo pamati ang amon pag-ampo. Amay
namon kabay pa nga sakdagon sang mga nagapamuno sang simbahan ang basic ecclesia communities paagi sa paghatag sa ila sang nakaigo nga pormasyon kag sa labton tuhoy sa pagtuluhan. Mga muyo kita. Ginoo, pamati ang amon pag-ampo. Amay namon batuna ang mga kalag sa mga nagtaliwan na sa imo ginharian, agud magkalipay sila sa imo anak nga si Hesukristo kag sa Espiritu Santo. Mga muyo kita. Ginoo, pamati ang amon pag-ampo. Kag sa hipos, aton man ipangamuyo ang aton mga personal nga intensyon. Mga muyo kita. Ginoo, pamati ang amon pag-ampo. Himaya kag dungog sa imo o amay, magbubuhat sang langit kag sang mga katawhan. Paagi kay Kristo nga nabanhaw sa mga minatay kag Ginoo sang tion kag kasaysayan sa Espiritu nga nagabag-o sang tanan. Dios sa tanan nga mga tuig sa mga katuigan. Amen. Amen. Ang dako nga paghalang ginaiwat nato ang pagupod sa Diyos sa panahon nangin bahin siya sa aton kasaysayan sa pagdala sa aton kaluwasan sa santo sa ining pinupagkinabay kinaalat namon sa imo amay kasanto sa amon kailikuton kinaalat sa tanan kanion tuig-tuig kitang amon nga laging pusoon nga kamigin mga igong kaon mangin maalwan sa nagakinahanglan kag kabuhi sing may pagkabalay. Palihog magtindog ang tanan. Mga muyo kita, mga utod, agud ang aton sakripisyo mahamutan sang Dios amay makagagahom sang tanan. Batununta sa Ginoong sakripisyo sa imong mga kamot, sa kadaywan kay men sa iyang ngalan, sa tunman kapuslanan, kaysa bugos niya nga Santa Iglesia. O Ginoong Dios namon pamatiyang amon pagpanawag sa imo ngalan. Ago pasantoson mo ining amon mga dulot kag paagi sini himuaman kami nga halad nga walay untat para sa imo kahimayaan. Ginapangayo nam ini sa imo paagi kay Kristo nga amon Ginoo. Amen. Ang Ginoo yara sa inyo, Kagyaraman sa imo. bayaw ang inyo kasing-kasing. Nabayaw na namon sa Ginoo. Pasalamat kita sa aton Ginoong Dios. Takus kag angay gid. Takos kag angay gid igo ka mapuslanon sa among kaluwasan nga sa gihapon kag sa tanan nga duog. Magpasalamat kami sa imo o Ginoo santos nga amay gamhanan kag walay katapusan nga Dios. Upod sa imo bugtong nga anak kag sa Espiritu Santo. Isa ikaw ka Dios, isa ikaw ka Ginoo, hindi kay isa lang ka persona, kundi sa tatlo ka persona. Bisan isa lang ang kinaugali nga Dios noon. Ang among ginatuuhan tuhoy sa imo himaya nga ginapahayag mo na hanungod sa imo anak, amo man ang among ginatuuhan na hanungod sa Espiritu Santo nga wala sing kinatuhayan. Sa pagpahayag sang amon pagtuo sa matuod kag walay katapusan nga pagka-Dios, simbahon namon ang kinatuhay sa mga persona, ang pagkaisa sang kinaugali nga Dios non, kag ang pagkaalangay sang pagkahalangdon. Gani ang mga angheles, ka mga arkanheles,
ang mga kerubinas ka mga serapinas nagadayaw sa imo, sigulay untat adlaw-adlaw, nga nagasiling. Santo, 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 ang Ginoong Diyos ang mga yasito. Puno ang langit kabang duta, sa imong himaya. Hosana, Hosana, sa kaitaasan. Dayahon ang nagakari sa ngalan sa Ginoo. Hosana, Hosana, sa kaitaasan. Hosana, Hosana, sa kaitaasan. Santos ikaw nga tudo Ginoo, kag tuburan sang tanan nga pagasantos. Gani ipadala ang imo espiritu sa pagpasantos sini nga mga dulot, ago nga mahimo ini para sa amon nga lawas kag dugo sang amon nga Ginoong Hesukristo. Sa wala pa siyang indugyan sa kamatayon, nga iyagin baton sing kinabubuton, iyagin kuha kagin pamiyak-piyak ang tinapay, nga nagapasalamat sa imo, kag iya inigi panagtag sa iyang mga gintutunan nga nagasiling, magkuha kamutanan, magkaon sini, kay ini amo ang akon lawas kay gatugyan para sa inyo. Sumungman, pagkatapos ang panihapon, iyaging kwa ang kalis sa nagapasalamat liwat, kagiyan niging palibot sa iyang mga gintutunan nga nagasiling, magkuha kamutanan, kag mag-inom sa sining kalis, kay ini amo ang kalis ang akong dugo, adugo sang bago kag walay katapusan na kasugtanan, ngay gaula para sa inyo kag para sa tanan, sa kapatawaran sa mga sala. Himuan ninyo ini sa akon handumana. Ang misteryo sang pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo nabanal, magaling o Ginoong Jesus. Gani wa may ang ginahalad sa imo, ini nga tinapay sang kabuhi, kag ini nga kalis sang kaluwasan, sa pagsaulog namon sang anumanan, sang pagkamatay, kapagabanhaw sang imo anak. Nagapasalamat man kami sa imo, kay mo kami ginkabig nga mga takus sa pagatubang, sa pagkalagad sa imo sa sining sakripisyo. Nagapakilooy kami nga ang Espiritu Santo magpayusa sa amon, kaya nagaambit sang lawas kag dugo ni Kristo. O ginadumduma ang imong simbahan, nga nalapnag sa bugos sa kalibutan. Impita siya sa pagigugma, upod sa amon Santo Papa Francisco, sa amon Obispo Jose Romeo, kag sa tanan nga kaparian. Dumduma ang mga sakop, sining among katilingban nga nagtaliwan, nga may paglaom, nga mabanhaw sila. Dumduma man ang tanan nga nagkalamatay sa imo pagkaabyan, bato na sila sa pagtanaw sang imo mahimayaon nga rawong. Kaluiman kami nga yari diri nagatambong, ago na mambit namon ang kabuhi nga wala sing katapusan, pagdayon ka magimaya kami sa imo. Upod kay Santa Maria Berenaloy sang Dios, kay San Jose Iabana, upod sa Mapostoles, kag sa tanan mga santos sagpahamot sa imo, paagi sa imo anak nga si Hesukristo. Paagi sa iya, upod sa iya kag dira sa iya,
Ginatag sa imo, Dios Amay, magagagahom sa kaisahan sang Espiritu Santo at tanan nga dungog kagimaya sa tanan mga tuig sa mga katuigan. Tungod kag insugo sang aton maniluwas, magpangamuyo kita sa minako nga pagsalig sa aton Amay sa langit. Amay nayarap ka sa mga langit, pagdayawon ang imong ngalan. Umabot sa amon ang imong ginalian, natuman ang pagbuot mo sa dutan, siling sa langit. Katagan mo kami niyan, siganon namon sa katagan lang. Patawaron mo kami sa mga asalan namon. Sini nga ginapatawad namon ang mga nakasala sa amon. Pagdiin kami, ibalahon sa panulay, luwason mo kami sa Luwason mo kami Ginoo sa tanan nga kalautan, at agi kami simpagidait sa amon mga inadlaw. Buligi kami gumaluwas sa migihapon sa sala, kag paliguna kami sa tanan nga palaligban, samdaraga paabot kami sa bulahan nga adlaw. Nga among ginalauban magabalik si Jesu-Kristo nga amon manduluwas. O Ginoong Jesu-Kristo, ikaw nagsiling sa iyong mga apostoles, ang pagidayat ginabiling ko sa inyo, ang ako pagidayat ginahatag ko sa inyo, hindi pagtamdang amon mga sala, kundi ang pagtuo sang imo simbahan. Kag sunod sa imong ginsiling at agi siya, sa pagidayat ka pag-iusa, ikaw nga nagakabuhi, nagahari, sa tanan mga tuig sa mga katuigan. Amen. Ang pagidayat sang Ginoo iragyapon sa inyo tanan. Kag yaraman sa imo. Magkatagay kamo sing tanda sang paghidait. Sa Diyos na nakawala sa mga sala sa kalibutan.
Yari ang kordero sang Dios nga nagawala sa mga sala sang kalibutan. Mula ng mga ginadapit sa pagbaton sini nga pagkalawat. Ginoo, di ko takos nga magsulod ka sa akon puloy-an, apangimit lang lamang sa kapulong, kaya magayong akon kalag. Handog sa akon tagipuson nga ikaw akon gid nga mabaton sa matud mo nga presensya sa banal na Eucharistia. Apang kun indikit matigayon magkarik na Jesus sa gihapon ipagitugot nga sa imo mahamulan manuluwas sa akon Tawag ako may kinaiya, may kinatuhay sa tagsa-tagsa. Pinasahin nga binuga, ibababot sa iyang grasya. Sa kalikala, sa pagigugma, ang katawan, ginugmong niya, ikabuhi ang paghiliusan sa pagtungkol sa iyang Aton dion kakinaadman, ihalad naton sang may kalwan. Ang aton Diyos kinikanan, ipaambit naton
Palihog magtindog ang tanan. Mga muyo kita. O Ginoong Diyos namon, kabay nga ang amon pagkalawat, kag ang amon pagkilala sa walay katapusan, kag santos nga Trinidad, mangin mapuslanon para sa kaluwasan, sang amon lawas kag kalag. Ginapangayo nam ini sa imo, paagi kay Kristo nga amon Ginoo. Amen. Magpungko kita, Nay, para sa mga announcements. EJ, dali na. May hambal sa inyo ang aton nga youth nga coordinator, no? Sige na, Jay. So, mayong gabi, Barangay San Rafael, and mayong gabi man sa aton mga pinalangga nga mapamatanon sang Barangay San Rafael. So, sa mga wala nakilala sa ako, nako gali si EJ. Sa mga manghod pa sa ako, nako gali si Manang, yung EJ. Ang youth coordinator sa aton pinalangga nga parokya, nga aton nga Mother Church diri sa Mandurriao, ang aton espousal of Our Lady Parish. So sa subong ng I am blessed and have given the opportunity to meet you all here diri sa Barangay San Rafael as an invitation also of Monsignor Inarsao to campaign for foster family. So ang aton nga bikaryato or ang aton nga archdiocese is preparing for its biggest event for all young people of the Archdiocese of Haro. It will be the Regional Youth Day. So sa Regional Youth Day, may part ako sa accommodation team. So I am a member and appointing head of the accommodation team for the Regional Youth Day here in Mandurriao. So ang aton nga Regional Youth Day will be on July 22 to July 25. So ang aton nga Regional Youth Day as part of the accommodation team, we are campaigning for foster family. So ang ginhaboy diri nga delegate sa aton is from Antique and Calibo, and ang 67 ka delegates, 67 or 75 ka delegates ang gin-designate diri sa aton diri sa Mandurriao. So ano ini siyang akong nga luyag ka ipabalo sa inyo? Because we are lacking pa of foster families diri sa Mandurriao, wala pa kita nakamit sang half pa lang sang foster family nga maka-cater sang amuna nga numbers sang delegates. Although we have 2 families already, one from Escola, from Dungonsi, and one from our former youth member nga willing mag-foster, we are still campaigning since we have 1 month left na. So, kabay pa nga diri sa San Rafael, maka-cater kita diri sang delegates naton. They need your loving hands and arms to welcome them so that ma-feel Manila kung ano kita magtatap as Mandurriao nun sa aton nga mga utod from Antique and Calibo. So, wala man kami nagapangayo nga dapat bungga-bungga gid ang balay, ang pagkaon and all nga dapat sa from July 22 upon arrival of our participants up until to the last day dapat bongga gid. No, it's not. We want them to feel the real and the truest essence of being a foster family. We must create a bond sa ilaman, and also by journeying with them through their experience here in Mandurriao as they are going to participate as one of the delegates of the Regional Youth Day. So, biskan simple lang mga sisters and brothers of San Rafael, bisan simple lang nga food, basta maka-cater lang sa ilang nga dinner. Specifically, sa July 22, pag abot nila, kami na ang masugat sa ila from the registration area. Then, maabot kami na tira sa simbahan. Kag amon sila ipang-designate kung diin sila nga mga barangay, kung diin sila nga mga families nga i-foster. From there, you are going to cater them with lunch and dinner. And may ara man kamo nga foster family night. So that's a big opportunity for you and the delegate so to talk with each other, to mingle with each other, and to interact with each other. Kumbaga mag-ugyon kamo, mag-spend time kamo together, at least mas kilala ninyo ang aton nga mga delegates, as well as may ma-learn man something ang delegates sa inyo as you story your life, your journey, kung ano man da ang mas makagrow pa sa relationship ninyo together with the delegates.
So, besides sa July 22, the rest, ang 23 to 25, ang inyo lang gid nga ihatag sa aton delegates or you will be providing the delegates dinner. Kay whole day, ara na sila sa venue, sang activities. And for those nga willing mag-foster diri sa Barangay San Rafael, we are also planning nga for those foster families nga nag-volunteer, we will be giving you a briefing or meeting kay miara kami na nga i-provide sa inyong briefing sheet. As well as miara man kami nga information sheet nga paghahatag sa inyo so that we will know kung kay sino namon i-designate ang aton nga mga delegates. So hindi ka mo magkabalaka, titas and titos, mga manangs and manongs, and kung sino man diri sa aton sa Barangay San Rafael nga mag-foster because miara man kami nga mga background sang mga delegates. So you don't have to worry because miara na kami sang information sheet man nga from them for you man to know them well man. As well as ang inyo man nga information sheet, amon man na pagatipunon para aware man kami kung sino namon kontakon sa mga muna nga mga delegates. So miara kita nga mga qualifications for the foster family. So una gid is Catholic gid with good standing in the community. And second, willing to journey with the delegates. So amo nang ginemphasize ko kagina nga willing gid ba lang nga mag-upod sa aton nga mga delegates, makilala sila kag mag-welcome man sa inyong nga loving home and able to provide safe and secure accommodation. Wala na kita may ginemphasize kung ano na nga dapat bunga-bunga gid, ang sudan, adlaw-adlaw dapat lechon manok, amuni, amuna. No. All you have to do is just to give the delegates a safe and secure accommodation, may matulugan lang sila, may mabilinan sang ila gamit kag may pagapulian man. And lastly, can provide some meals outside the program proper of the RYD. So when we say outside meals, it is the dinner. Okay, after the activity will last mga 5 p.m. or 6. So after that, puli naman na sila sa inyo, kag manyapon, kag magpahuway, kay pagka next day, lakat naman na sila early in the morning to proceed to the next venue of the activity. So amo lang ng amon kina-emphasize ni Monsignor, ni Father RJ, and ni Father Titos, nga it don't have to be gid bongga. Kung cautious man kamo sa inyo nga place, then it's okay, kaya ang mga delegates makaintindi ginaya. As long as may mastiyan lang sila, and it will be a great treasure and memory sa inyo as foster family, kay isa gina kamo sa madumduman sang aton nga mga delegates nga ay si amo ni gali si tita siya ni ang nag-foster sa akon sang nag-RYD kami sang sa Haro sa Mandurriao ako ginbutang siya gid ni ang nag-foster sa akon, and also he or she can share to his family kung ano man ang mga experience and how loving and caring are we diri sa Mandurriao as we foster our delegates. So we need your help, buliganay lang kita, and Monsignor is really hands-on nga mag-welcome sa aton beloved delegates from Antique and Calibo. So for those nga willing mag-foster, pwede ka mo ka-approach sa akon right after the Mass, or kay Monsignor, or kay Tita Grace from the back, since she is part of the Barangay Apostolic Council, so that malista namon ang mga names diri sa mga foster families or volunteer foster families so that makaset na kami as earlier as possible sa meeting kag para ma-meet ko man kamo personally. So you don't have to worry nang no need gid nga magbungga or all. You just let us help our delegates nga makastay and ma-experience man nilang RYD nga deserve gid nila diri sa Haro as we are the host for this year's Regional Youth Day. So, thank you so much and God bless to all. Salamat gid EJ. No, thank you gid no. Ti nagapropanumdom na kamo. Pasi itong ipadala sa inyo diri nga i-foster ninyo basi printe pato ninyo nga taga diin. Kasi dito para kinala ay may family tree ako nga mo manino. So we do not know no. We let us allow ourselves to be surprised no. Kay ang Ginoo may mga pamaagi man niya kung isang Lord nga ay mga layo na ni nga parente na mo ni taga Kalibo
o taga-tigit anak ka dyan. No? Kaya nagtarabuay mga kamo inyong bana. So, who knows? Let us allow the Holy Spirit to work in us. Sabi ni AJ to be natural. Be natural lang sa inyong nga ways, sa panimalay. Kung sure pa, do not be as if ka gito nga daw, magranon nga first class or 5-star accommodation. No, be natural. Kung ano ang masarangan na sundaan ninyo for the day, that's it. No? Kaya ginanani na ganing it will be a learning for them, learning process sa ila. And so, para man sa inyo to also get to know. Para sa akon, this is how we express ourselves as a church, no? A local church nga buhi, nga simbahan, nga kabalo makita mag-welcome. So it is possible nga basi sa isa ka balay i-foster niyo duha or sa isa to duha naman, no? Sa uni or ambot kung ano depende, no, kung pila. Okay? So discern, pray over it, and please contact us kung ara naka-decide na kamo, ha? Thank you, Gid. Pila diri EJ padala mo sila pulo 20, 30. Hindi man sila nga damo kay ang iban to may nagano man to sa ibawan niya. Amon niya we can bisan 8 o 10. To sa Sacred Heart may aton man to. Sa housing may aton naman to, no. I do not know pagid ay wala pa kami nagalibot kid saturate. Basta sa Bulilao may tuman to. Doma mo na bla, ha? Basta may tarulugan lang, may banig man to kamo kaulunan. Okay lang na, no? Sige God bless, Gid. Thank you, Gid. Matindog na kita. Ang Ginoo yara sa inyo, Kagyaraman sa magduko kamo sa paghatag sing katahuran sa Ginoo. O Dios namon kabay pa nga ang imo banwa magkalipay gid tungod sa misteryo sang pagtubos sa ila kag maanggo nila ang iya mga bunga ginapangayo namon ini sa imo pagi kay Kristo nga amon Ginoo. Amen. Kag benisyonan kamo sa magahong nga Dios, ang Amay, Anak, kag ang Espiritu Santo. Amen. Lakat kita sa pagidait, nahalad na ang Santos nga Misa. Salamat sa Dios. Mayong gabi sa inyo tanan. Ang gabi sa tanan.